Nagapati naman ang grupo nga No to PUV Phase Out Coalition Panay nga hindi isa ka win-win solusyon ang paghatag sa ayuda sa mga driver. Bangod sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong nga resulta sang ginagamo dito sa Middle East. Sa interview sa Bombo Radio kay Elmer Foro, ang lead convener sa nasambit nga koalisyon, iya ginpahayag nga ginarespeto gid nila ang demands sa mga driver sa fare hike bangod sila amo ang direktang apektado sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Suno sa iya kung maayo nga solusyon ang pag-aistoryahan mangin kinahanglanon ang pagkakaas sang excise tax kag value added tax o kun VAT sa gatong. Nagapati man ang ilang grupo nga ang ayuda ang limitado lang ang igahatag sang gobyerno. Rason nga dapat isagid lang ka long-term solution ang nagakadapat nga ipatuman. Ginakilala nato kaginarespeto ang kinanglanon o kung ang demand sa driver para sa fare hike bangod sang sila ang direkta o kung kami ang direkta nga gilayon nga nagabagas ang pagmahal sa krudo kag gasolina kag hindi man malipod nga malawig na ini nga gasinaka kag dako na nga bahin sa kita sa mga driver. Kung solusyon gid ang hindi dapat pagipasa sa gobyerno ang iyang responsibilidad sa mga drive sa mga pumunuyo o sa mga commuters nga mo ang mag-abagaman sa sining fare hike. Win-win solution tani sa subong amo ang pagkakasgidya sang excise kag EBAT gilayon nga pag-suspend sang excise tax kag EBAT. Si Mr. Elmer Foro, ang lead convener sa No to PUV Phase Out Coalition Panay.